Nagapanawagan sang bulig kag konsiderasyon sa Iloilo City Government ang isa ka manugbaligya halin sa Barangay Cubay Haraw, Iloilo City matapos nga ginpahayag nga wala ini nabaton bilang bolontero bisan pa nga nakumpleto na niya ang tanan nga requirement sa pag-apply kun tani. Sa interview sang Bomba Radio kay Juan Grande, isa ka manugbaligya sang uga, nagalaw ini nga wala kun tani isang pinilian ang pagbaton sa mga aplikante sa syudad bilang mangin isa ka bolontero. Nagahingyo ini kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Amuman kay Maricel Mabacquiao, ang head sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, nga hatagan sang pagtamod ang iya sitwasyon kag makonsiderar ang iya aplikasyon bangod gusto lang sini nga makakita sang palangabuhian. Gindugang pa sini nga kuntani wala na lang inigin pabudlayan sa pagproseso kun indi man lang pagbatunon bangod suno sa iya mabudlay ang pagproseso kag pag-abot sa Local Economic Enterprise Office. I-deny malang ang mga dokumento nga natapos na sini sa pagproseso. Pangabay ini nga kuntani tagaan man ini sang tsansa nga bisan sa Mandurriao Market na lang kuntani ini magbulante agud nga hindi natuman nga malayoan sa iya nga pagbaligya sang iya nga produkto. Para i-process tani ang akon nga mga dokumento pero pag-abot kini sa nakumpleto ko na hindi man ko pwede mabaton ay akon ko ng negosyo uga. Ginahingyo ko man lang kani sa kay Ma'am Maricel Mabacquiao nga apat man lang niya ka oras akon pagbaligya alin alas 6 sa hapon pakadtuya sa alas 10 ng gabi, amo mo lang niya ginapangayo. Wala naman ko niya ginapangayo. Pag hindi man ko magbulanti sa super, nga ko niya ginapangayo, Mandurriao lang. Bisa Mandurriao na lang abi. O bisa hindi na ko sa lapas, bisa Mandurriao na lang. Amo lang ginapangayo ko. Kaya di lapit niya sa amo na ang Mandurriao. Pag hindi na ko niya maggasto pa kada ko. Si Juan Grande nga isa sa mga nag-apply agud nga makabulante. Ginatag naman sang head sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO nga mayara sang ginapatuman nga pagsulundan ng syudad angon sa pagbaligya sa gwa sang merkado. Sa interview sang Bomba Radio kay Maricel Mabacquiao, ang head sang among nga opisina, ginpahayag sining ang rason kung nga wala ginpasugtan si Juan Grande nga magbaligya sang uga bilang bolantero. Bago mga bolantero sa gwa sa merkado, ginatugutan lamang nga magbaligya sang ulutanon kag prutas. Ginpaatag ni Mabacquiao nga mayara sila sang ginasunod nga patakaran sa tanan nga merkado sa syudad nga naghatag limitasyon sa mga bolantero nga pwede magpwesto. Ginklaro man sining ang nagabaligya sang dried fish o kon uga mayara sang designated nga pwesto sa sulod sa merkado kag hindi ni dapat ginabaligya sa gwa. Dugang pa ni Mabacquiao kung may makita nga wala nagasunod sa mga patakaran, ining ila ginasaway agud nga mapabilin nga organisado ang dalagan sa operasyon sa mga merkado. Of course hindi kay ano karon malakas yang aton nga policy kay puro lang na utan kag prutas. Bali actually most of product ni utan lang din. Because ang balansero naton ang naging plaster naton mga utan na lang na ilang nga ginabulante ever since. That's why butangan pa na sila sang market day. Dried fish natin balaan ni ara makita sa sulod sang market and pinakadamo mga product natin utan eh. Nabarihan ang pahayag ni Miss Maricel Mabacquiao.